Man ka. Guol lagi ka. Suko ka nako. Suko ka? Hali, hali. Kiss ko. Kiss ko para wala suko nimo. Lami man imo kissan imo lips, oy. Lami pod siya. Utluhan na to, be. Kung may tanaw, nainggit ka? Pakisad ka? Ay, linti. Biskan daw video lang, makapanimaho ko. Baho, bulaho. Pangalimog kamo to. Kaaga pa, nagtulip-tulip kamo da nga daw ka mga baho sa inyo laway. Nang daw gatas nga panos. Gani, Partido PPP, pungko plastar pamati. Kay subong nga punto por punto, hoy, mga bastos. Respeto sa mga single nga nagalantaw sa akon nga video. Gani para sa inyo nga mga single, stay strong. Pakabakod kamo kay malumpawasan nyo gid ini. Hindi kamo magkabalaka kay akong bahala. Akon waswasan ang mga bulaw-on. Una nga punto, hindi na naman makarelate ang mga single. Gani kung ikaw single, dugay-dugay na nga wala ka relasyon, no? Tapos nag-scroll-scroll ikaw sa imong Facebook, amo ning imo nga makita. Sari-sari ang imong reaksyon. Sari-sari ang imo batyagon. Malingin ang imong ulo. Manginit ka. Daw manambol ka. Mawad-an ikaw sang energy. Kag makapangyo diputa. Ikaduha nga punto, para sa mga single nga nagalantaw sini nga video, indi malikat-likatan kag ikaw makapamangkot, ngaa? Ngaa hasta subong single ko ya? Di bala? Kay ti siyempre, ho, sila biskan daw mga baho, bulaho, pero ka-sweet sa ila. Ti ngaa? Ngaa hasta subong ikaw single ka ya? Gani para sa inyo, inyo dapat ma-realize nga ang kabuhi, no? Life is unfair. Batuna. Batuna nga manuglaon ka. Ikatatlo nga punto, pangalimog kamo to. Pangalimog panutbrush. Gin-una nyo pang labing-labing kag ang romancing. Biskan daw mga baho kamo sang laway, amo gid ang tutuod nga love? Amo ning true love? In love sa guab? Handa hakloon ang tanan nga ginhawa, dalas dasa pati pusnga. Ikaapat nga punto, hoy mga bastos, respeto sa mga single. Respeto sa mga single. Pero ang iban sa ila, hindi na ini madutlan kay siyempre anad na sila. Sa kadugay-dugay nga wala sang relasyon, manhid na sila. Gani hindi sila mahisa para kabalo kamo. Para mabal-an ninyo, wala sila nahisa. Ila paminsaron, mas maayo na lang ang single sa amo sina nga sitwasyon. Imagine na, matapos ikaw romansahon, matapos ikaw dilap-dilapan, ang imong baho, daw sa septic tank ikaw ginlumsan.